ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Las 4:36 sa kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Wala problema ah. Wala problema ah. Wala problema ah. Saboroso. Saboroso. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Morning greetings! Rise and shine! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Lunes na Lunes, Abril 28, 2025. Manayanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo. Wala sang ulan. Yara sa 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. 14 days antes ang Election Day sa Mayo 12. May mga kandidato na nga ginakuragmang Iban sinisubong nga hindi na mapahimos. May bangod nga base kon maghapa.
mabaldabid sa election. Imo ganina sa election, Ma'am Lorena Bilhiradyoso, Papa Teten, Juanillo family sa Sablogon, Pasig City, Iloilo, Sir Arnel de los Santos, sa Barangay Talungonan, Pasig City, Iloilo, Sir Rami Paklehan, and Ma'am Zane Carabulido Paggayon. Sa Pasig City, Ma'am Shane Reyna Taghap Ocanya, kay Ma'am Apple Camari Siman, Astrid Kin Siman, and Sir Jean Ray Siman sa Sambag, Saraga, Iloilo. Sa contest, there will always be a winner and a loser. Las 4:40 na sa kagahon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magalipay magkasadya. Salmo 118:24. Blessed morning kay Sir Bambo Duremdes Nava sa Dumangas, Iloilo. Sir Bam! Piho na, sir, piho na! The Lord bless you and keep you, Sir Bambo Duremdes Nava, kaya Congressman Bebot Nava, and Ma'am Ding Duremdes Nava sa Dumangas, Iloilo, kaya Barangay Kagawad, number 1, Rami Ramos sang Pulao, Dumangas, Iloilo. Sir Trisa Naway at Gulay, good morning. Las 4:41 sa kagahon. It is a wonderful thing to be alive. Maayog gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Nagpasalamat ka na kay Jesus, kabuhi ka pa. Aga pa rin sa kalibutan, ang iba nagakumod na. Imbes ka magkumod, palapit ka kay Jesus, kag itugyan ang tanan mo nga mga kabudlayan. Blessed morning, Tita Nilda Laluyan Laison. Sa Poblacion A, Duanyas, Iloilo. Kay Manang Merlinda Labadia, Sir Dan Calvo, kaya Sir Alan Calvo, Ma'am Terry Grace Calvo, and Ma'am Celine Supi Calvo sa Maribuyong, Duanyas, Iloilo. Good morning. God surrounds me with His favor. Kaya ginapakamaayo mo, Ginoo, ang mga matarong, ang imugugma, nagaprotektar sa ila pareho sa taming. Psalm 5 verse 12. Nakasimba ka kahapon, wala? Just checking. Kung nakasimba, very good. You are investing in eternity. Ulanon nga aga oran sa Kalinog, Sir RB Rapista, Latumbo Rapista, Lisel Dichoson, Alex Asabo, good morning. Don't forget to do good and to share with those in need. Hindi ka mo malipat na mag-iimo sang maayo kag magbinuligay. Kaya mo ini ang mga halad nga naghatag sang kalipay sa Dios. Hebrews 13 verse 6. 14 kaadlaw antes ang election day and 12 days antes matapos ang kampanya sa Mayo 10. Pagkatapos ang kampanya sa Mayo 10 ang tungang gabi, Mamilus Priagula, Sir John Bayuran, Sir Alex Asabo, kay Ma'am Nelia Rigala, kay Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, kay Sir Digol Tribunal sa Tintintro Toro sa Bangkacabo Airport, Mandurriao, Sir Ruben Molina, Sir Ruben Gallego Tabuada, Sir Ruben Gantalao, and Ma'am Annabel Gantalao sa Ruben and Annabel Dry Free Store sa Super. Tapos ini, sa kampanya, kinamangay na. Suno sa gobyerno, nga ang ayuda ban bala. Subong siging tagtaganay isang ayuda mo. IAX, Assistance for Individuals in Crisis Situation. Mayara sang tupad, tulong sa displaced nga mga Pilipino. Mayara pagid sang akap. Grabe mo. Sa 4th District, tag 4 mil ang buo mo. Buo, tapos may payout. Tapos ang politiko mahambal-hambal. Pero hindi man na ila budget. Iyaman na sang gobyerno. Pero tiyambal sang Commission on Elections, Ma'am Angging Palma. Ma'am Angging, kumusta ka na? Kay Ma'am Lenny Pedroso Dadibas. Ma'am Lenny Pedroso Dadibas. Sir Bambu Nava, good morning, sir. Bambu Nava, good morning.
Mayo 2 hasta Mayo 12. Ma'am Ging Gabunas, Sir Bert Gabunas dyan sa San Enrique, Iloilo, sa Barangay San Antonio, Sir Tonton Palmes sa Barangay Mapili, San Enrique, Mayo 2, Subtob 12, why na sang ayuda? Las 4:45 na sa Kagahon, inom gidoro tubig ha, kayang heat index kahapon diri sa Iloilo naglabot sa 41 degrees Celsius. Gabi ang init mo. Sa nagligad ganing adlaw, may friend kita nga gintakos ng init. Yan sa Barotac, Nuevo Iloilo, naglabot sa 51.1 degrees Celsius. Alas 2:43 sa hapon. That was Friday or Saturday. Basta itong dagiting init mala. So inom gidamo tubig at makalikaw sa heat stroke kag dehydration. Las 4:45 na sa Kagahon, was may oil price increase naman. 80 centavos tub-tub, 1 peso and 40 centavos ang kada litro. Isaka sang gasolina, ang diesel, ang crudo, 40 centavos tub-tub, 1 peso ang kada litro. Ang kerosene, 50 to 70 centavos ang isaka sa kada litro sang kerosene. So good ini boss. Abril 29, 2025. Las 4:46 na sa Kagahon. Natrangkaso ka, tumar na di free bayo ha. Sa mga taga-Pasi, San Enrique, Dueñas, San Rafael, Dumaro Capis. Karon nga daw Lunes, kadungan sang Market Day sa Pasi, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kada Lunes, kada Huwebes, dayan sa Pasi. Kung ikaw taga Dueñas, Tingle, marapit dyan sa Pasi, avail sang free consultation. Amo man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Galinog Branch. Sa Miag-Aw Branch, kada Domingo. Diri sa syudad sang Iloilo, subong adlaw may free consultation man Lunes, Martes, Miyerkules, kag Biyernes. Las 4:47 na sa Kagahon, may mga supporters ang kandidato nga nagapainit na, nagailinaway, nagalibakanay. Hindi ka mamaggubanay sang relasyon. Ay ang election, isa lang ini kadlaw. Ginahulam ta ang tinaga ni former Dumangas Mayor, kagsubong board member Rolly Biaca Distura ni RBD. Batian tagid ni sa kampanya niya dito sa Barangay Kapuling Dueñas, sa Barangay Kabudjan Dueñas, kag Barangay Pader. Ambal ni Board Rolly, Sir Bambo Nava, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot Soloso, Sir Dan Calvo. Ambal niya, ang eleksyon isa lang kadlaw. Alungan tang aton nga relasyon. Respetuhon ta kung sino ang ginawa suportaran sa imong nga kasilingan. Hindi nga magilinaway ka mo. Ay subong ang mga politiko nagailinaway, pero abot simpop, danay naman sila. Sinobla laom nga si Defensor kag si Biron nga nagligad ko nga 2019 nag-uupas sa pagka-gobernador. Subong of the nine naman. Halungan pa nga hindi kita magilinaway. Respetuhon ta ang panindugan niya kag ang kinamatarong sang isig naton nga tao. Di man bakat sige ginarespeto ta ka, respetuhon mo man ko. Pero ako nga panugyan sa inyo subong, dapat nga may lista ka na sa imo nga pilion nga mga senador, isa ka party list, gobernador, vice governor, konsihal, board member, kaga mayor or vice mayor. Hindi nga kon pamangkoton kang imo nga sabat nga ati kung sino makatao kanakon ka kwarta, pinonto ito. Hindi, dapat ka mangin independent minded kita. Ay kasarang ikaalam, matinlo ang ngalan. Maging importante da. Hindi nga namusingan sang korupsyon. Pag background check nyo gid palihog ang mga kandidato ha. Hindi ka mo madala sa ilaman namin ngayhom sa tarpaulin. Tapos ang iban sinadami ang jingle, nami ang appearance sa social media. Paghalong gid ka mo, i-background check nyo gid pamangkutan nyo gid mga kasilingan niya, parimte niya, mga kaupod niya bala sa trabaho bla. Kulo pa mangkot ka mo anay. Ay base kon magulpihan ka mo. Ang iban sinadra makawat, matamad. Iban dra aralan dira para nga magpasagod, para nga may sweldo sila. Iban para nga may poder sila. I-check nyo gina kung may tendency na nga mamuyayaw, magbuga kalayo,
maninggitan, ang lampos lamisa. Ikaw maluoy gid kamo, i-background check nyo gid paliog Andre ha. Maluoy kamo sa inyo kaugalingon. Ramilin Bilbao Camariosa, good morning. Las 4:50 na sa kagahon. Oras dulong sang DTX 500. Ang kontrabigay nga committee sang Commission on Elections headed by Chupisto Elnas Jr. Nagambal nga nagardamo na gid ang mga nadakpan nila na nagabot bayeng. O dyan sa Dumangas, Iloilo. Kumusta si Butch? Kumusta si Ruben? At kumusta si Zeke? Dakop gid sa bot bayeng. Di ang ilang amay-amay, way pa. Larry Prasyo, good morning. Kay Ma'am Mary Ann Lumampaw, Lormi Tamson Tabat. Si Sara Duterte, nagbugaman kalayo. Luputan niya sang Mansanas. Ang baba ni Congressman Joel Chua sang 3rd District sang Manila. Kundi si Chua isa ini sa mga nagabombatso sang iyang unliquidated nga confidential fund bala. Si Chua kapadalagan kontra sa babae nga challenger. Kapal niya kay saka challenger nyari nya may mansanas kaga kon may mansanas. Aba niya kay Apple Nieto. Si Apple Nieto kapadalagan congresswoman dito sa 3rd District sa Manila mo. Aba niya may mansanas niya ilupot ni sa baba ni Joel Chua. Grabe si Sarah, naga-bad words. Las 4:51 na sa kagahon. Oras dulong sang DTX 500. Do not be afraid, God Himself will fight for you. Hindi ka mo maghadlok sa ila, kay ang Ginoo nga inyo Dios mismo ang magapakig-away para sa inyo. Deuteronomy 3:22. Rachel Celis, Sir Larry Praso, Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, good morning. Anong importance ang party list ha? Nga importante kig ka magboto ka mo sa party list. Na istoryata si ang isa ka anay congressman. Ang importance sa party list bala, basta functioning party list organization, kinanglan gid ya Sir Daniel Victory nga magboto kita. Dumduman nyo sang unang append party list 2013 to 2016. Dako ang bulig niya. It was Congressman Pablo Bebot Roses Nava III. Nagadumangas Iloilo, anay Philippine Councilors League President sa probinsya sang Iloilo, anay konsyal sang Dumangas. Sa isaya ka term, 3 ka otuig, gabaha ang proyekto sa Dumangas mo. ang nami pagidya, kay transparent siya, pamangkota ba lang mga kontraktor kay waya si Kong Bebot yan nagbaton sang komisyon. Ata niya nga si Sir Bambo Nava nga Chief of Staff, waya nagbaton man. Inalaga sila sang mga kontraktor, ginapangayuan ka bank account Sir Andre. Hasta sa airport ginalagas mo. Sir, pwede sir. Ilan to bala? Si Manong Iñaki Cuevas ang Patrilla Builders, makap-testify mo. Abal ni Manong Iñaki, nga si Bebot, nga si Bambo, oy tandag baton. Kaya mo nang gusto ta. Why ko diya promote kay Bambo ha? Pero nga to lang diya, nga mangita kita bisang transparent kay mataro nga mga politiko. Hindi nga rin sila dira kay mga kontrata. O gani mangayo sang komisyon. Diba niya hindi lang yaga ni 10% mo. Iba niya 32%. Iban 16%. Anong importance ang party list? Ang mga party list ngayon ni bala nagaserbi para sa kausa sang pumuloyo, Ma'am Lorena Dioso, Sir Saldi Dioso, Ma'am Violeta Dioso, or basi para lang sa ilang kaugalingon. Istoryan na dugay-dugay. Si Marco Gumabaw kag si Christine Reyes, bulagay na. Ito, pertiman to sa katamis ang 2023, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, kay Ma'am Mary Ann Lumampaw. What went wrong? Gahuro-hurogin mo, gahuro-huro. Si Christine Reyes, mas magulang mo. Bali, manang siya ni Marco. Manang, I love you, Manang.
Kabat sang manang, I love you also, Tutu. Toto. Ano ka matuod kagin unfollow na sang isa kang isang sa una tamis nga pag hiropay Ma'am Precious Jocares. Kaparman ka Barles. Si Christine Reyes, 36 years old na mo. Si Marco Gumabaw, 30 years old. Mas magulang ang babae sa lalaki. Kung ikaw, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Papa Teten, Ma'am Precious Jocares, Kaparman Cabarles. Di na mas nami, magulang ang babae sa lalaki. Kay pilabing age gap nga mas ideal. O magulang ang lalaki sang sa babae. Bali, lolo nabi sang babae. Nag-apo niya nabi. Karon bla sa foro, bla kay mamangkot kita tulo-todo bla. Si Christine Reyes niti kay balo ka naman nga veterana na sa acting, kabitera naman sa pagigugma. Makon mo Sir Wilson Pedregosa. Sir Wilson! Yan sa Dueñas, good morning sir. Si Christine Reyes, nangin sila ni Dennis Trillo mo. Si Dennis Trillo gidang una niya nga nobyo. Tapos may Raver Cruz pagid. May Derek Ramsey. Hasta si manong niya Kempi de Leon mo. Okay lang ina kay titahom gid man si Christine Reyes. Si Marco Gumabaw, Sir Jean Ray Siman, Mama Ningning Ilumba. Hindi man magpapirdi mga primera klase man ang mga nobyan niya. Una sa tanan si Miles Ocampo. Si Miles Ocampo lang tobla kay gwapawan. May TP Dos Santos pagid. Kag Janela Salvador. Sino ka matuod nga bulagay na sila? Budlay kon fast burn ang relasyon mo. Kita nyo na mga labhang bala. Ang labang tutdi bala kay kuni nahinay lang Sir Andre no. Why dayon nagadaba-daba? Pero kung gulpi lang magdaba-daba, puro bahay palong man Sir Jean Ray Siman. Para sa inyo, mas diin ang nami Daniel Victory. Mas magulang ang babae sa lalaki? O magulang ang lalaki sa babae? Age doesn't matter. Age is just a number. Daniel Victory, kita nyo. Las 4:57 na sa kagahon. Oras sulong sang DTX sa 500. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa Either the umaga. two, basta serious sa relasyon. Hambal ni Ma'am Ningning Ilumba. Rose Libuna, Los Angeles, good morning. K5 Headlines. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Headlines. Flying voters sa Dumangas, Iloilo, nabuking! Ala, tropea! Flying voters sa Dumangas, Iloilo, nabuking! Gakaag ni sila subong kay na buyagyag na sa radyo. Sa ibang pang headline, controversial nga principal sa Lawaan Antique, Venus de Viña Nietes, kaya ginatudlo nagpakahuya sa mga estudyante sang graduation day, kinsipa na sa pwesto. Tagtaganay sang ayuda sang gobyerno, dumili na sumugod sa Mayo. 4:58, hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay,
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sang kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manulay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanunod. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, paidako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahala nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang oras, 5:07 sa kagahon, oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang barangay kag SK elections madayon gid sa Disyembre sa Commission on Elections. Amo nga sabong ang mga barangay officials, kapitan, barangay kagawad nga attached sa politiko, congressman, gobernador, mayor or konsyal. Gabira-bira gid para magdawag ang ilang nga boss. Kay para nga makabalik sila sa pwesto, natawan sa funding, kakinanglan gid nga mapadaog nila sa ilang nga lugar ang ilang amo. Kay kon hindi, laban-laban mabuyayawan gid. Kapin pa sa mga pugoso kag mga mahingabuton nga mga amo. Mamba nga ginimo ta kang kapitan da kinanglan gid nga ma-zero mo dang kontra ha. 8-0 gid 8-0. Ako hindi ako pabor personally bla, no, sa mga nagapamati bla kundi mapili ka mo konsyal sa Banwa or sa syudad mamba ka nga kon sa syudad ya diri sa syudad sang Iloilo kundi 12 ka konsyal mamba nga 12-0 or sa Banwa ang ginapanawagan subong sang mga politiko 8-0. Akon ko na kuya Sir Baldon Zamora, Ma'am Denden Leysa Caspe, Pastor Adiel Caspe, Mami Asun Pineda, hindi ako pabor nga man. Why na sang fiscalizer sa konseyo? Kung 8-0 na lang pagdikta sang mayor da, pagdikta ka vice mayor, kung isa lang sila bikatog, Sir Danny Agpalo, why na sang checks and balance? Pero kung mayara sang ara sa oposisyon, pero ning ginatawag lang oposisyon nga ara sa lugar blang mapabor man niya kung makita niya nga maayo
ang ginahimo sang majority. Pero maiban man Sir Roland Himenea nga ti kontra lang nga kontra kay bangod nga sa piyak nga partido, which is not good. Ining 8-0 nga ginasinggitan sa mga politiko nga dapat 8-0 gid. Parang hindi mabalabagan ang aton nga panggobyerno. Dito sa piyak may mga maayo dito nga kandidato, no? May integridad, may kapisan, may kapasidad, matinlungalan, hindi mo timo ya pagpilion. Maambala nga pisan ni kay Isrot 8-0. Hindi man sa panghikaya, nagalibot kita sa probinsya, sa kampanya, no? Gakampanya kita sa board member. Pero why kuya ginhambal kung sino, ha? Gapamati man kita sa manghambal sa mga local candidates, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Laura. Ay ahay, hindi man sa panghikay, may ibang hindi gikmaan. Aba ko, ano day aman? Hindi man sa panghikay, abe. Ruti maggamuna, mayara day ang independent. Yung nagpadalagan or araw sa pika grupo, kita nyo nga may kapasidad na may kasarang, graduate sa college, may nagpurso pa na sa kung ano pa ng further studies da. Pilion eh. Hindi nga pasinggitan sa ang boss nyo, ni nono nyo, ni toto nyo. Hinday nyo nga, 8-0 kita dapat ya. Di pwede. Sakto na si Ma'am Ningning Donggor Ilumba. Birds of the same feather flock together. Birds of the same birds are the same birds. No? Pilion ang maayo nga handa magserbisyo, hindi nga bulsa lang ang ilang inaisip. Sakto na. Ang amo ning aton nga encourage nga aton nga suggestion naton sa inyo. Hindi ka mo magpati sa 8-0 na nga ginapanawagan sa politiko. Pili ka mo ya. Mas manami nga may fiscalizer. Parang ang mga hukos-pukos sa sulod sang munisipyo, mabuyag-yaga. Di ba? Hutiki tabi kung sino kandidato mo. Ma'am Dende niya kandidato ko. For the meantime, hindi mo dyan mabuto. Ay mamuti sa Port District. Later in life, kung mag-saka, dati hutikanta ka. Di ba? And pili kita. Pili kita according to our conscience. Kay subong eleksyon, ang ng politiko, best foot forward, best smile forward. Am I correct, Ma'am Ginga Bunas? Birds of the same feather are the same birds. Bali, Ma'am Laura, correct na siya. O, sakto gited daw maano ya mga leader sa Banwa, kag barangay, ginaipit nanda ya mga mahina. Hindi ka mo mangipit. Pati, tinyo batunan nyo kwartang itaod, ha? Kag ibakal nyo ka isa ka box nga D3 bayo. Mo na nga aton nga suggestion da. Manan mo, hindi dumadang pag-ibalik to sa source. Ana da ka leader, o gani ward leader, naging kapunan man ang double anyo, Ang kandidato nga magapamakal sang boto, isa kakawatan, tan-tan, ngaluyag magpwesto. Gets ko na, daw kandidato man ni Toto. Oo, Ted, kung ang tao handa, magserbisyo, handa man magsakripisyo para sa tao. Sure na manok ta, Ted. Hambal ni Baldon Zamora. Ayos, pero dapat nga kwanta medyo tulumukan tapagid Sir Baldon Zamora nga magdadurogin boto na. Kaya matagalawag kung sino, pero kung ako lang, kung pagustuhan ako di abe, kag while nabi hindi lang ni pag-isensor de. Lawagon ko kita mga nahamutan ko. Lasing ko 13 na saga. Ato ba lang si Principal Dr. Vinos Divina Nietes bla? San Colonel Roberto Abilion High School sa Gisyan, Lawan, Antique. Nga, kung lang ng killjoy. Mambagate bro, bay mga muyo ka tapos subong ka panghaway ka. Sometimes nga manindugan kita sa matinaga. Ato ba lang ko di graduation, Ma'am Denden, Lisa Caspe mo. The moment ka ginahulat, ang moment ka ginahulat sang mga kabataan na may estudyante, mga bisan paano makasoksok sila, bisan pabing nga may order na bang hindi pwede, pero nahisugtan sang kadamuan. Imo yas tunga-tunga, ipakuyan mo. Ubahan nyo dyan! Kagang DepEd Western Visayas nga ang hindi nyo ni matapna. Nagdigan may kaso na nga daan. Nga ngayon nakulukonsentihan nyo lang. Sino ganining RD, Ma'am Denden nga mahilig magbutang tarpaulin sa may eskwelahan? Kaya kasi niya sang letter C nga champion ko, no? Imo niya moment, momentum killer kay mo. Nahisugtan na nang matugas sa moment sa kabataan, mamangati okay na lang na. Mga bagay nga pwede mo malitgo, imo ya, ma-power tripping ti mo. O
power tripping tawag sina. Subong sinipa na sa klabot, grabe mo, asta sa Malacanang klabot mo, no? Balaan sa presidente, balaan ni sekretary ng Angara. Umatian tabalamot ko may video kapada Sir Lawrence. Ini gina-deliver ta nga mensahe, hindi lang para sa principal, hindi lang sa supervisor, hindi lang iya sa manager, sa politiko. Ano man ang imong ginuyatan nga pwesto, hindi ka mag-power tripping. Nga pabudlayan mong tao nga tanan na maluhod gid sa imo. Kung ikaw leader, manging compassionate ka, para nga mayara sa pagpalangga ang tao sa imo. Suling adlaw, way ka na sa pwesto naman ba nga si ma'am ko to, si sir ko, sang manager to siya, sang principal siya, sang mayor siya, sang congressman, miyad ta na to, itong lagawaslik poder. Kana pa ganito ka panilhig to sa karsada to, sa eskwelahan, pero pinauba, ama ko muna, sa subconscious mind sa mga graduate dito sa Colonel Roberto Abilion High School sa Gisyan, Liwaan, Antique. Hindi ginamalipatan. Matiyan tabala ako kay suno kay Undersecretary Claire Castro, nagmando ng presidente pagi sa kay DepEd Secretary Juan Igado Angara nga sipaon ni sa pwesto. Man, plagyo man sa subong. Kadtuan sa media pasabton nga plagyo. Power tripper bla, no? Hindi blang abusar sa poder. Waslik poder. Mamatian tablang misay bla. May update na po ba doon po sa isang principal po sa Antique na nagpahubad po ng toga during graduation rites po? Opo, dahil na rin po sa naging direktiba po ng Pangulo, maagaran pong kumilos ang ating secretary, DepEd Secretary Sani Angara, at ang sinasabi pong guro ay tinanggal na po bilang principal sa nasabing eskwelahan. Ma'am, tinanggal as in removed, hindi na siya pwedeng as principal, pero lisensyado pa rin po ba siya? Tinanggal naman po siya sa pagiging principal. Yung license naman po niya ay hindi naman manggagaling sa pag-uutos ng Pangulo o ng DepEd Secretary. So does it mean po na pwede pa rin siyang magturo sa ibang mga public school? Allowed pa rin po ba siya? Allowed pa rin po siya at syempre titignan pa rin po kung ano ba ang klase, ang kanyang behavior. Kailangan po yan. Importante po yan, lalo na po at siya ay isang guro. Nabanggit niyo po na natanggal na po yung principal. Doon ho ba, tapos na ho ba agad yung, wala ho ba ang isasampang kaso pa sa kanya bukod sa pagkakatanggal niya? Yan po ay kukunin muna natin kung ano ba ang dapat na gawin pa ni Secretary Angara. Pero for the meantime, ito po yung mabilisan na action na ginawa po ni Secretary Angara. Thank you. In short, si Vinos de Villanietes, principal sa Colonel Roberto Abilion High School, National High School, National School, CRANS mo ang yasin ng abbreviation, CRANS, sa Gisyan, Liwaan, Antique, ginsipa na sa pwesto. Ito ang mga headlines ni Principal nga nagpaubas ang toga sa mga estudyante, ginsipa na sa pwesto. Again, we condemn the act na the person, no? Pero kung ka pamati kasubong Ma'am Vinos de Villanietes, ma'am, dini mo yung balatsagon man. Kinanglan mo gidya nga dapat ang tao, ang estudyante, ang ginikanan, maluhod sa imo. Hindi ka gidya flexible sa mga patakaranda, mabang nga okay Kung sa bagay, last na naman lang nila ni pasugtan tani nga makatuga. After all, tinahisugtan nila. May na tani kung why na may sugtan da? TMT sinabi sang inyong commencement exercises na. Huwag ka nagpatawag sa committee mo na nga ano ng update na, okay na? O, nakakuha sang feedback. Kung gusto magimantani na nga why sang tuga-tuga nag-uniforme lang, tinga nga ara na, tani mabagati, okay na lang na. Kay nang ara nagimanda. Inang ginatawag bala Tita Merlinda Belete, Ma'am Denden Leysa Caspe, Sir Ligori Toto Tawausares, kay Sir Heroland kag kay Sabo Nilio Meat Shop sa Harubig Market. Inang i-tolerate mo bla? Mga bagay nga i-let go mo. Imo yung mag-power tripping kay mo. Kundi nagsabwag ka sang kalain sang buot sa tanan nga mga estudyante to asa sa mga pamilya nila. Ano gusto mo nga nang lodhan ka sang tabo? Again, ginadala naton ini. Parang ikaw nga araman sa pwesto, halimbawa bay manager ka, ikaw presidente, presidente kabi, bisan presidente kabi sang Manog Bulket Association. Basta may poder-poder, kami iban nga waslik poder mo. Ambang ako di ang hari di, akong PTA di, akong kapitan di, ako ding mayor di, akong congressman.
abusar na siya, Sir Ernest Lapating, Sir Hudlo Montana, no? Ano katalapang doon kayo? Dapat ako di! Kay akong principal di, sundo nyo gid. Akong hari di! Hindi hari, akong Rayna di! Anyway, niga kabagay. Mabagatin nga nangaway ka, at tapos mga muyo. Indala ko lang ini Ma'am John na salutin, fakularin, Sir Mot Espulgar, Sir Jonathan Garalda, para nga ma-awaken aton nga understanding. Ang poder, kung mayroon makita sa poder, subong mga, prefix aton ngalan. Prefix ang ngalan, tabi si Honorable. Mayor kabi, congressman, senador, presidente, CEO, abogado, doktor, or kung ano man ang imong ngalan, lang mga dugang-dugang sa imong ngalan, ante sa ngalan mo. Temporary lang ina. Di ba? Temporary lang ina, Sir Jinray Siman, correct? Ang manami isinada, ang manami nga panimuot, kag maayo nga pagtrato sa isigataw. Na kunara ka na si Babaw, pagtrato mo sa idalom, maayo gyapon. Palanggaon kapag itapat. Pero kung ara ka sa Babaw, kag tapos sa pagtrato mo sa dalom, Ma'am Lorena, sa mga hodiyayong tao daw, sapat. Abang, bay dyan ang poder sa pagka-principal, yung sana principal kawaw. Amo nang lungan tagid. Kay may tendency ang tao, gakwan mo, naga-ego tripping. Kung ara na sa pwesto, lasing ko 21 na saga, may mga problema, kasubong may mga pagtilaw, ang basang Ginoo, confess your sins to God. Pero kung ituad ta sa Dios ang aton mga sala, masaligan siya sa pagpatawad sa aton mga sala, kag sa pagtinlo sa tananta nga mga kalainan. Himuon niya ini tungod nga matarong siya. But if we confess our sins to Him, He can be depended on to forgive us and to cleanse us from every wrong. And it is perfectly proper for God to do this for us because Christ died to wash away our sins. 1 John 1:9. May mga problema ka, may mga pagtilaw, hindi ka magpamati sa pamatii ang pulong ni Jesus. Yan nga promesa para sa imo kag sa akon. Ma'am Lutig Dulilaw, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, good morning! Pamatian tayo minsay sa sining aga. And inquire of His promises. Doon mo pangawakan, ilaban mo. Lord, laban mo sa Diyos. Because Lord, let God, let you fight my battle. You're not against me. Tama? And sabi, Lord, let me just seek my rest in you. Don't rest on people's promises. Don't rest as in on people's words. You rest on God. And, pinaka-importante, take the step of faith. Don't wait for a perfect condition because it will never happen. Take and believe God's word. Rest on God's promises. Rest. Hindi kaya maglantaw sa hambal sang tao nga mga why na defeated ka na, why na gid na, why ka na gid pulos. Ma'am Kimberly Azucena sa Saudi Arabia, ma'am, rest on God's promise. Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, kay Ma'am Arlene Lumiares, rest on God's promise. Sir Dan Calvo, Sir Danny Agpalo, Manong Iñaki Cueva, Tatay Esra Swedi, Ma'am Cynthia, rest on God's promise. Subong aga, Sir Rick Mapa, kay Ma'am Kimberly Azucena sa Saudi Arabia, kay Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Rod Saban Mamon, Ma'am Rowena Pinoscas, Pastor Bobby Iriman. Let us pause and let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Thank you for your word, Lord, na girimayin sa amon, that we will rest on your word. Ng ikaw ang Diyos yang nga may matahom nga plano para sa amon. Jeremiah 29:11, hambal mo, Lord, you know your plans for us, plans to prosper, not to harm, plans to give you hope in the future. As we praise sa siningaga, Lord, we acknowledge your dear presence. Holy Spirit, thank you. And thank you, Lord, for your promise sa Matthew 18:20. Duha kung tatlo nga nagatipon sa ngalan sa Dios, ara ka. So mga Lord, dinibo kami sa bugos sa kalibutan, declaring your lordship sa amon nga kabuhi, sa amon panimalay, sa amon nga pamilya, sa amon nga negosyo, sa amon, Lord, nga komunidad. Salamat ikaw, Jesus. No other name can save us. Si Jesus gid lamang. Thank you that you are a trustworthy God. Sa 2 Timothy 2:13, kung hindi kita masaligan, ang aton Dios masaligan gihapon. Kay hindi mahimo nga hindi niya pagtumanon aya ginahambal. 2 Timothy 2:13. God remains faithful to us and will help us, for He cannot disown us who are part of Himself, and He will always carry out His promises to us. Salamat sa again ni Lord. We worship you. Thank you. Thank you that you are our shepherd. Psalm 23.
Sa Psalm 91, our protector. Sa Philippians, you are protector. Salamat kay Lord, sa Philippians, our provider. Ikaw dra ka wala pa sang relasyon kay Jesus, imit lang ini pangamuyo kabigang imo. Imit lang sa bungaga, luhod ka dra alsang kamot, Lord, I surrender my life to you. Patawala ko sa akong mga sala. Ginabaton ko ikaw, tunuga. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus sa akong kabuhi. Heal my hurts, my past, my regrets. I declare deliverance. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. Heal me, Lord. In Jesus' name, amen. Lord, ang mga nagkabasakit, I declare healing. I rebuke ang spirit of death. We cancel unforeseen dangers. Hindi naman makita nga katalagman, Lord. Kamatayon, balatian, linog, sunog. Even ang epekto sang mainit ka panahon. Preserve our families, Lord. Thank you for this day and thank you for your care. Bless ang Pilipinas. Bless ang Jerusalem, ng Israel. Ikaw gin magpakmaayo sa mga kandidato, Lord. And even ang mga kandidato, Lord, nga notorious sa vote buying. Convict them and frustrate them, Lord. And let righteousness prevail. Thank you for safety of everybody, Lord. Ipalit kami, Lord, sa kamatayon sa mga balatian. And ang kada isang nagapamati sa buong, Lord, ibubuin mo pagpakamaayo. I declare healing to those who are sick. I declare peace sa mga troubled ang pangunauna. In Jesus' mighty name, amen! Nothing compares to this place where I can see you face to face. Lord, I declare special blessings sa pamilya Berdeo, Kabasak, Baes, kay Bishop Don Donguines and Ma'am Ching Alba Donguines, sa Binaubao, Cali, Dumangas, Iloilo, kay Pastor Abner Batan, kay Pastor Stanley Flores, pakamayo sila, Lord. Kay Sir Bambo Doremdes Nava, Soloso, Goles, Calvo, Iriman, Ilumba, tala nga ari di subong, Lord, sa online kag on air. Bless them, be with them. God is both kind and severe. He is very hard on those who disobey, but very good to you if you continue to love and trust Him. But if you don't, you too will be cut off. Dili makita ang kaayos ang Dios kagang iya pagka-istrikto. Istrikto siya sa mga tao nga hindi magtuo sa iya, pero maayos siya sa inyo kung nagapabilin kamo sa iya kaayo. Pero kung hindi, pang-utdon maniya kamo. Romans 11 verse 22. Captivating my soul. Wala sing kaalam, pag-intiende o kung laygay nga makatupong sa Dios. No one, regardless of how shrewd or well-advised he is, can stand against the Lord. Proverbs 21:30. Hulubaton 21, versikulo 30. Drawing me closer to you. Ang aton Dios nagabatsyag man sang aton mga kaluyahon, kay ang tanan nga pagsulay nga nagaabot sa aton nagihan man niya. Pero wala gid siya nakasala. God understands our weaknesses since He had the same temptations we do, though He never once gave way to them and sinned. Hebrews 4:15. This is the Word of God. Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in
Lord, I declare also special blessings for Captain Christian JB Dolar Distura. Kay Nonoy JB, kaya birthday sa mga adlaw. Bless him, Lord. The Attorney Maan, Asis Distura, and the family. Kay Ma'am Zia Anotado, kay Sergio Kalikaran, kay Ma'am Joy Imprugo Alcarde, Ma'am Joy Ainaga Arquisa, Ma'am Erlina Goles, kay Ma'am Janice Goles, and Sir Alvin Goles sa barko. Ma'am Kela Firaris, Cheryl Burgos Tanangonan, Tita Nilda Laluyan Laison, Novi Piroti Sondia, Ma'am Ging Gabunas, Sir Bert Gabunas, ay Sir Rami Paklehan, and Ma'am Zane Toledo Paggayon sa Pasig City. Pumuluyo sa barangay Buyo, Pasig City. Nathan Garalda, Mary Ann Lumampao. Time spent in prayer is never wasted. I may sound badoy, corny, OA for you, for some. I don't care. It's all about Jesus. We worship Jesus in spirit and in truth. Ang oras, alas 5:30. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sinoday ang kurman nga sa K5 lakon kagahon, pero pangamoyo kornino. Sino na si Ted Aujero Francia? Bihil ko no. In Jesus name, kuno in Jesus name. Sino na siya? Kilala mo na, Sir Bambo, si Ted? May pangamuyo siya, no? May pangamuyuan niyang politiko. May mahambat sa Bihil. I don't care, Ma'am Sani Ramos, dyan sa Poblasyon Oton. Sir Danny Agpalo, God bless you, sir. Sa iban pang mga balita. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Inausisa na subong sang Commission on Elections ang banwa sang Dumangas, Iloilo kay sa barangay Aurora del Pilar. Ang barangay Aurora del Pilar drala na sa may plaza gid kundi may gym, tapos may Caltex gasoline station, and then anpisang taytay bala patabok sa tabukan na Dumangas bala Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Lorena Bilhira Joso natalupangdan kundi ang mga botante dira ang mga tumandok kay Sir Jonel Española, Sir Arnold Sicat Gutierrez, pamilya Ducanes. Mga 300 natalupang dan subong nga may 53 ka mga flying voters. May politiko or mga politiko nga nag-shopping sang mga botante halin sa pututan. Gindara sa Dumangas. Sa mga nagparehistro baladra ang mga pangayaw, pagalong ka mo, wain niya sang boss nyo or nag-recruit sa inyo, kagintawan ka mo kwarta, pasarig. Gitawan ka mo bugas alin pag-register ninyo sa nagligad. Kay ining kasong ini will be personal case. Na? Kung ang mga politiko nag-abuso, paghatag nila sang certification nga residente sang isa ka lugar ang tao, pero hindi. Si dirigid naton matalopangdan nga mayaran isang pag-abusar sa pag-issue sang residency certificate. Kung ikaw punong barangay, ipamatudan mga si Tarpulano nga ini, tumandok kadiminan sang amon nga lugar, diri sa amon. Kag ini siya, ang madugay ng star. Tinatolopangdan pagid Ma'am Zane Carabulido pagayon. Good morning, ma'am. Kay Sir Rami Paklehan. Kaya kundi kada lugar, may mga ma-identify mo yung tao kundi nga lugar mo. Kung taga-pututan, tanaran, magambatan na may ran mo. No? Kung taga-duinyas na magambal, amuday ay. Kaya mo mo, bihiti taga-duinyas na, taga-dingli, taga-pasi, amuday magambal. Andin na. Tapos, kung mga barotak nuevo, may lain pag niya tuno. Ano ranta na magambal ya taga-barotak? Manan mo mo, amuranta na mo. Pero pagtabok kumanan sa Dumangas, Ma'am Lodi Gulilaw, Sir Buboy Barrio na Migleyo, lain naman paghambal. Kung aton nga tinagadi, ikaw abi mo, no? Ikaw abi Sir Andre mo, ikaw abi. Pagabot mo yung Dumangas, ikaw tuo mo. No, tuo na yung hambal, tuo. Tapos, ano man sing iya nga, sing iya yan Dumangas. Natingala mga pumuluyo sa Aurora del Pilar sa Dumangas, nga mga karayaan! Di ko okay lang ako ng asawa naman o nagatrabaho dira. Pero tiba ko mo 53 gid. Ala!
Sino naghatag sang residence certificate ni sa mga 53 ngayon eh? Kasi duro pa kita sa mga flying boaters, dumanggas! Kasi hindi lang ni dumanggas! Nagligad nga eleksyon, may nagtimbre gid ng shopping abot kung sino nag-shopping sa mga botante. Alin sa ibang nga banwagin dala sa dumanggas. Nag-shopping sila, nag-shopping. Ti, mang boat buying ka na, ma-flying boaters ka pa. So, sobra-sobra naman inyo. Ma-boat buying ka na, tapos ma-flying boaters pa. Lily Barlan Paderna, Alex Paderna sa San Pillan Street, Pasay City, Maribel Pareñas. Good morning, ma'am. K5 Bantay Mercado. Check the latest nga market report with the K5 Ram. Panahon na para magsaya. Forget mo na. Panahon na para magsaya. Pinakulbaan ng mga flying boaters. Inang dinaya blas ang politiko bla. Ahaw-ahaw nga ma-boat buying ka na. Ma-flying boaters ka pa. O kumilit. O si saan nyo niyo kay 53 o. Kag sa mga nagparistro da, gatdan gig ka mo. This is a personal case, budlayan gig ka mo. Kung ako sa inyo, withdraw na kamo da kini mong pakita. Balik nyong kwarta. Marbor ka, good morning. K5 Ramrom. Good morning. Pow! Miad. Why ka nagsunod sa Sikihor? Balaan ko nga, why ka upod, di mo updan ko danay. Salamat. You're so loyal to me, my dear Ihado. Very good. Grabe itong mga flying boaters to. Barangay Aurora del Pilar, Romanga, 53. Gamatamat nun kay rapit na lang mo. Ya, mga kasimanwa mo kung di tagapututan ka. In Paristrotos, Dumangas, ha? Sadya no? Kung ako magdaog, ipatindugan ta kamo sang taytay. Ako mapos palapitan. Mabot. Taytay lang matindog white suba. Ikaw ba lagi na booking mo, gid mo? Sadya. Mga ano no? Kung white suba mo, an suba grabe pagiti mo. Si Jean Ray Siman, si Ma'am Josephine Florindo Diaz, Ma'am Nancy Francia Parcon, Kaptotong Parcon sa Minanga Dueñas, Ma'am Betty Soloso sa Bebot Kapamati. Bira! Yari na ang latest nga presyo sang baboy kag manok sa may Haro Big Market. Kamsi, 380 ang kilo. Pork chop, 380. Limpo, 390. Pork spare ribs, 380. Maskara, 380. Atay sang baboy, 180. Pork kasudlan, 300. Tail sang baboy sa panguna, 380. Sa pangulihi, 360. Ground pork, 380. Pork skin, 170. Karne sang baka, 370. Beef spare ribs, 330. Whole chicken, 175. Atay, 240. Boneless manok, 220. Ang chicken feet, kaki 5 100 ang kilo. Si Yaw ga pamati ang ba niya? Rinabuab. Rinabuab gina kay tinabuyagag di sa K5 nga may mga flying boaters mo. Kung nahanay si Yaw. Good morning, Yaw. Joy ay Naga Arquisa. Ma'am Betty Soloso, yung mga kapandi si Ma'am Betty kag si Sir Bebo to. Sa Dueñas ka pamati si Tyler kag si Sisi. Si Maya Chimpo. Manaya kang ipagtid ka namigit. Pero mabatsagan mo na yung init karon mga alas 9 o alas 10 na. Muna ako magdagwa ko, magkampanya ko bla pagkahapon bla. Huwag matakot kinalawag kung sino de. Dalag tubig tapos antik sa magpanaw sa udtog, parigos ko liwat. Parigos ko sa kahon, rigos pagid ko. So dala ko ka init. Perting init. May dala kong kudong perting init ha. Sige, Ricky Armentia del Maikutan sa Morong Bataan. Thank you, K5 Ram. Sige, rekta dire sa may Haro Big Market, kaupon si K5 Karen Madilla. Kagini naman si K5 Ramilo Palek para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagringawan sa Iloilo, K5 News FM. 5:38, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga
nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo naman, basto. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malaya ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras, 5:41 sa aga. Oras, sulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Happy 44th year anniversary Calvary Baptist Church, Oton, Iloilo. Ang speaker si Pastor Ronald Toledo. Pastor Ronald Toledo and from Sir Gerald Burgos, Tanangonan. Blessed morning sa L&J Store. May bata to, anong katuig sa Sitio Langgun, Barangay Tinggian, Balasan, Iloilo. Tos, na lisuhan sang mainit nga sabaw. Alungan nyo gila, kapin mga galuto, kamo nga may mga kabataan ba nang galibot-ibot sa palibot, kapin mga gagmay ba lang. Kasi masalpay nyo, kag matilwaan sang mainit nga sabaw. Ang bata, bago bakit kay mainit nga sabaw, na paso ang biktima. Ang bata, lalaki, suno sa lola, nga ang lola mismo ang sa bata ang nagakapot sang suludlan sang disgrasya nga nagtilwa ang sabaw. Pagtilwa sang sabaw, naigo ang bata kag yara subong sa Jesus Colmenares District Hospital, tilwaan sang sabaw. Ito nang ato nga K5 Bacolod sa K5 Kumustahan. Sa K5 News FM Iloilo, Sir Ted Bringaga. K5 Robert, good morning. Nakadi 3 bayo ng Iloilo. Mayong signal sang Iloilo. Wala si K5 Babes at subong sa Sikihor. Kay mangita to sa para nga ipabarang niya kunong mga kontra niya. I-check natin ang taga K5 News FM Kapi. Sir Jones, good morning. Kumusta signal? Sir Robert, good morning. Loud and clear ang sulod sa Bacolod kay Iloilo. Good morning din sa inyo. Ari lang ko din, standby lang ko. Mathag ka K5 Sir Jones. I-check natin si Sir Michael sa K5 News FM Aklan. Sir Michael. Sir Robert, good morning. Good morning, Bacolod. Nag-ulan di kagabi, basong ulan Pero dire, subong nagaragama kang signal na ka DTX Coffee Mix kita.
Bacolod. Sir Robert, balik sa imo. Good morning. Magiging salamat Sir Michael sa Key 5 News FM. Aklan, i-check naton ang Antique si Sir Melmar, Sir JJ. Doon hindi ko matagan kay Way ko ka-antipara. Sir JJ, good morning. Good morning, this is me, Melmara. Ikaw gini. Ito layo ang kamera mo eh. Oo. Sige lang, may TC kita para klaro ang panulkan. Good morning, K5 Robert, kag subong man sa aton nga mga ka-K5 sa Western Visayas. Naka-may TC ro kami dyan sa Antique. Klaro ang signal, 10/10. Ay, check na lang nato ang balita nagikan sa Antique. Mga dalag ko nga balita dila sa probinsya kang Antique. Ka-K5 Milmar. Sige, sa mga balita namon reja sa Antique, madinugoon kag masinulobon gid mga balita namon jaw. Kapon kang aga, may kasanagan alas 3, may sara ka graduating criminology student kay 5 Western Visayas nga naaksidente halin ng jang 23 anyos nga graduating criminology student sa Isaraka party nga naginadtunan sa Barangay Madrangka reja sa Banwa, San Jose. Pauli rendaad sana nga boarding house. Ina overshot ta na sa likuon nga bahin kang Barangay 3. Bumunggo sa pader, gindara sa hospital pero wala ra natabangan, patay gid ang jang 23 anyos kay 5 Western Visayas. Di nagakasubuan ng mga abyan kapinpa ng mga classmates kaganang pamilya bangod sa temprano pa nga pagtaliwan kang jang estudyante. Dugang namon nga balita reja kang Sabado, may isaraman ka timbang rito sa may bahin kang Kulasi. Sa may poblasyon Kulasi, ang ginhatok-hatok kang buno. Makon mo kay 5 Western Visayas, 27 kabunuan ang naagam sana nga lawas. Patay rin kang masapuan kag dugoon sa sulod kang balay nga nang ginobrahan rito sa Kulasi. Ang suspect ginaaligar nagsulod sa balay bangod nagpangnakaw. Nagaisarahan no nabi ang biktima sa dyan ng balay, sa balay kag ginobrahan ng sa anang ama, kay ti anang ama kag ang anang scholar nagwa para manindahan. No, ti pasado alas 10 kang tana masapuan nga dugoon, abiranda na bunggo lang ang ulo na lampos na tumba. Paglantaw pagdara sa hospital gali ba Diyos ko 27 kabuno ang ana na agam. Wala pa mamanan ang suspect nga at large hasta sa tulad. Samtang sa dugang namon nga balita kahapon tihapon, may isara ka lingin nga gapinadayaw sa may barangay San Angelo. Jutayan na lang mabungguan ang piraka mga tao rito bangod sa hubog na gamaniho ka motorsiklo. Ati kita nagid sumalang nagid ang bol na parte na kay may isara ka lalaki nga gamayan na lang mabungguan. Ginbuno ang jang lingin. Sa hospital na bagsak. Ipadayon ka diyang investigasyon sa kapulisan pero hambal ka biktima. Hambal na hindi na lang kung magpasaka kaso sira. Balaan niya man siguro anang sala kay 5 Western Visayas. Balikan mo kay 5 Robert. Grabe man ang balita na sa Antique, no? 27 gid kapilas. Ahay, galaom patong pamilya niya nga makapadalas ang sweldo pero ang balita patay na ining isa ka timbang. I-check nato naman ang balita nagikan sa probinsya Aklan. Sir Michael. Medanya adlaw medanya gahon sa bilog nga Western Visayas ag Negros Island region. Sa mga balita diri si Robert sa bilog nga probinsya Aklan, tanwa sang kalibon naka-alerto subong nga Aklan PNP matapos nga nagwa ang balita nga ang isa ka Chinese national nga wanted sa kaso nga kidnapping for ransom nakita diri sa isla sang Boracay, ginaaligar nakita diri. That's why nga mga kapulisan sa nagligan nga adlaw pati diri sa may parte sa may mga resort diri sa New Washington nagapamangkot ang mga kapulisan nga nagapanghatag sa mga leaflets, mga flyers sa mga nga may picture sa nasambitan nga suspetsado. Ining akusado si Winley Gong nga nagagamit sang alias man nga si Juan Yanling kag Kili Tanlim, no? 5 million ang awards, ang rewards ni kon madakpan siya, no? Sa subong, nakagawa kita sang report sang 2024 na aresto ini sang NBI pagi sa warrant of arrest. Ambot lang kon nga nakagawa kag ginaaligar nga nakita dire sa isla sang Boracay. Subong nakalerto ang Aklan PNP sa nasambitan nga report K5 Western Visayas. Kaga sa subong man, agin klaro man sang Malaya PNP ang nagagawa bala sa mga social media post K5 Western Visayas na ginaaligar nga may serial couple dire nga nakita man sa isla sang Boracay. Oo, so hambal sang kapulisan sa ila ada public advisory nga dapat mangin responsable ang aton mga netizen
sa paggamit ng social media kag sa pag-share sa mga post nga wala sang kamatuoran. Wala ini sang kamatuoran nga ari dire nga may serial killer sa isla sang Boracay kag kung sino man ang mag-post ay posible siya magpanabat sa criminal case pagi sa Revised Penal Code Article 154 K5 Western Visayas. Kag sa duwa natin nga mga balita, subong magselebra na nag-umpisa ng Love Boracay hasta ini sa May 3, no? K5 Western Visayas. Damo din ng mga aktibidades, amo ning ginadagsa subong sang turista diri sa isa sang Boracay. May mga beach volleyball, may mga sari-sari lang damo lang kag damo-damo nga mga bisita diri kag may sa May 2 to 3 may Hydro Boracay Beach Music Festival. Amo ning Hydro Party K5 Western Visayas. Mangin masinadjahon sini ang isla sang Boracay kag damo nga mga bisita subong K5 Western Visayas. Nakatapusan niya mga balita sa selebrasyon sang 69th Independence Day sang Aklan, o Foundation Day sang Aklan, ari man din nagkadto mga official news Sir Julits, no? Kag nagbayluhan ay kita sang mga unique nga mga cultural heritage, no? Kay sang una, ang Aklan sakop sang Capiz, pero paagi sa Republic Act 1414 nga ginpirmahan anay sang dating presidente Ramon Magsaysay, amo na nga nagseparar ang Aklan sa Capiz kang nanginaklanan kami Sir Julits. Kag sa subong 69 Foundation Day na kami, no, sang Aklan, no? Kag pero siyempre ang aton kultura parihas man lang amo ning tawag nga kapusod gihapon imaw ang Aklan kag ang Capiz Cultural Exchange 2025 K5 Western Visayas. Ang mga balita di Sir Robert, balik sa imo Bacolod. Mugid man na dapat nga magsiparar ka muna sa Aklan sa Capiz kay ang sa Capiz puya. Pag-abot dira sa inyo sa Aklan, unga. Siparan na kami sa inyo kay manti bata diya sa amon ang unga kag ang puya mo. Madamong di salamat kay K5 Aklan, kay Sir Michael. I-check man nato ng balita upod kay Sir Choles sa K5 News FM Rojas. Balita diri sa mon sa siyudad ng probinsya sa Capiz, may isa ka kandidato sa pagka-SB member kag Municipal Health Officer ginisyuhan sa Shokos Order sa Commission on Election sa ginapahaya gidaligar vote buying. Ginkilala diring kandidato nga si kandidato diri nga si Rhapsody Miguel Rivera, padalagan sa pagkasangguniang bayan member. Samtang ang isa naman ipanaugan sa Shokos Order among yung sinihimatao, Dr. Winfred Rivera, Municipal Health Officer sa Banwasang Kwartero. Way pa ni sila karon makapahahatag pa sa ila sining explanation o explanation sa bahin sa COMELEC. Samtang kapon ginpasidunggan ang 21 ka outstanding Capiz non-women sa ginahiwat iya no nga search for the outstanding women of Capiz Awards sang BYLI kon Boris Youth Leadership Institute Incorporated. Kaya we are very proud diri sa K5 News FM Rojas nga isa ang amon sining station manager K5 Miss A Ami Orleans Berondo agin kilala gid no sa most outstanding women in Capiz sa bahin sang media and journalism. Amo ni mga balita di sa amon. Balik sa imo Sir Robert. Congratulations kay Ma'am Ami Berondo, most outstanding woman dira sa probinsya sang Capiz. I-check mo natin ang mga balita nagikan sa K5 News FM Iloilo, Sir Ted. Sa Guimaras, nagbaliskad ang salakyan ni Attorney Rodney Zaragoza. Attorney Rodney Zaragoza, 65 years old, nagkapadalagan konsihal sa Banwasang Buenavista. Natabo ini sa barangay Sawang, Buenavista, Guimaras. May pilas sa lawas ang biktima pero safe naman. Sa iban pang balita diri sa Iloilo, ang demand sa elektrisidad sa siyudad sang Iloilo nagsaka sang 13% bangon sa tuman nga kainit sang panahon suno sa more power. Sa iban pang balita diri sa Iloilo, may pulis nga na-assign sa istansya ginkasuhan sa pagpanghibulos kag child abuse. Minor de edad ang iyang biktima. Kag flying voters natalupangdan sa barangay Aurora del Pilar, Dumangas, Iloilo. 53 alin sa Putotan kag Barotac Nuevo nagsaylo sila sa Dumangas. Natalupangdan kag nagrinabuab. Kuning balita sa Iloilo, balik sa imo Sir Robert. Grabe man tong pulis, may imo kagid karon, may chimpo pa. Sa amon diri nagamak ang pusil kahapon sa Kabankalan. Resulta 7
ang patay samtang 3 diri ang babaye nga miyembro sang CPP NPA kay ini sila way gid sila magdahom nga matiktikan sila sang mga miyembro sa Philippine Army sa isa ka kapiestahan sa barangay Tapi baw tinanaog man guro ning mga pobre kag mamiesta o galing na corner sila sa isa ka balay sang mga miyembro sang Philippine Army. Ang mga nagkalamatay basti kilala nyo ni number 1 Reniel Locsin Silyon alias Adi alias Kumpol, squad leader and former commanding officer sang Southwest Front. Number 2, babayi, Mary Jane Magilat alias Yuni Chinchin Shede, vice squad leader and former secretary sang Southwest Front. Number 3, Charity Amakan alias Nanay alias Nelma Cara, squad leader and former secretary of Southeast Front. Number 4, John Isidoro Sopilanas alias Dalia, alias Gabi, alias Ilian, alias Step, kag political instructor of Southwest Front and former student leader of nagkahiusang kusog sa estudyante. Number 5, John Remihares alias Jai, alias Junior, political instructor and political guide of Southeast Front. Number 6, babaye, Glenda Tinio Mihares alias Gab, alias Glendela, alias Ayin, alias Jao, medical Southeast Front. Kag pampito, alias Pitong, medical squad of Southwest Front. Amuning mga balita diri sa amon sa Negros Island region, daway nagkita pangot nagkita ka K5 Western Visayas, buwas naman sa gihapon si K5 Babes nag-enjoy sa Secure. Salamat sa amon nga CEO sa ilang sa pag-enjoy sa ginatawag incentive tour sa mga empleyado. Hindi ko na pangibalik sa inyo K5 Western Visayas. Salamat gid. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sa umaga may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kung ikaw taga-syudad sang Iloilo sa 180 ka barangay or magkapadulong ka sa syudad, halin sa probinsya, hapit ka dira sa Klinika Outlet sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Kung halin ka sa Haro Plaza, antes ang Rob Haro, ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. May dako man dira nga signage. Kada Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes ang free consultation there is sa product center sa siyudad sang Iloilo. Sa Pasig, do karon nga adlaw Lunes kag kada Huwebes. Sa Miag-aw kada Domingo. Kag sa Kalinog, Huwebes man kag Lunes. Free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ma'am Anali Bahade, good morning ma'am. Kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, kay Ma'am Rhea Mahilom. Ma'am Rhea Mahilom sa Dueñas, thank you sa inyo ha. Kay Sir Benny Hermano, Sir Bryson Hermano, Ligori Tabausares, San Miguel Hordan Guimaras, thank you. And thank you also kay Sir Jojo Archide sa Gapangapena DTX Coffee Mix, sa Starlight, sa Rizari Store and Vulcanizing Shop sa Barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. And thank you also kay Sir Roden Porras Cardinal, Gerald Bolgosa Nangonan, Reiki Ermintia, Mambete Soloso, Sir Bebot Soloso, Tyler and Cici. Kay eleksyon sa Pilipinas, kagarot, kwartagid ang palakat. May mga politiko, abi Sir Danny Agpalo, nga hindi makapalapit sa tao kung hindi sa ila kwarta. Marborca, good morning ma'am. Ma'am Joy Ainaga Arquisa, Ma'am Joy Imprugo Alcarde, and Coach Boyet Alcarde, good morning sir. And thank you also kay Ma'am Ludi Gulilao. Congratulations sa Bingawan Badjangan Elementary School. Successful second grand alumni homecoming April 26, 2025, especially sa batch 89, ang batch ni Ma'am Ludi Gulilao. Kay Sir Romar Datoon, Lalay and Romar Eatery sa Sambag stoplight sa Haro. Good morning sa inyo. And thank you also kay Sir Eden Celorio, Ma'am Annalise Salvadico Celorio, and kay Sir Nerio Tabugo. Looking unto Jesus is a powerful phrase. It comes from Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of God. It's about keeping your focus on Christ, not on your circumstances, not on other people, not even on yourself. Jesus is both the beginner and the completer of your faith, meaning he started the work in you
and He will finish it if you keep your eyes on Him. Thank you, Sir Nerio, for sharing the Word of God. Hebrews 12:2. Ma'am Laura sa Magaysay, Ninita Del Prado, salamat sa inyo. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy Birthday greetings kay Captain Christian J.B. Dular Distura. Ang pilotong anak ni 4th District Board Member Rolly Biaca Distura, ni Nonoy J.B. sa Sitio Ambacan, Barangay Calao, Dumangas, Iloilo. Ang better half ni Attorney Maan Padura Asis Distura sang DPWH. Noy JB, the Lord bless you and keep you. Sano yung lupad, Noy? Hindi ka na maglupad, ah. Eh, galupad pa si tatay mo. Birthday greetings kay Captain JB Dular Distura, Christian Distura. Happy birthday, sir. The Lord bless you and keep you. Attorney Maan, stay pretty and stay gorgeous, attorney. Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy, happy, happy birthday. Nawa'y pagpalain ikaw. Ang pagtamyaw, Noy JB, alin sa Team RBD. Ma'am Christine Gardose, good morning, ma'am. Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday to you. Bata pa si Kap JB. Ang oras, impunto las 6 sa aga. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magpamati sa DTX 500 Morning News, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Ikaw, Jesus, ang number 1 K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1
#1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyong wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Hiring kami! Hiring kami! K5 News FM Iloilo 88.7 is looking for news writer. Must be at least 18 years old. Must have a degree in journalism, communications, English, or a related field. Previous experience in writing for news or media outlets is an advantage but not required. Must have the ability to meet tight deadlines and work under pressure with exceptional writing and editing skills, emphasizing accuracy, clarity, and engagement. Strong attention to detail and the ability to fact-check content. Must have knowledge of digital media platforms and social media trends. Able to adapt writing style for different types of stories. And with strong organizational and time management skills. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5! Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, May TC, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika, Spore Biotics na! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw na H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City.
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras, las 6:08 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka-K5 Ted Aujero Francia at ka-K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning News. Lunes, Abril 28, 2025. Mga ka-K5, mabatyan kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Magitan kag mabatyan man kita worldwide, pinagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang Klinika D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw malipaton, tumar na sang D3 Bio. Free legal assistance sa mga soldado kag pulis. Lubos na nga kasuguan. Local absentee voting sa probinsya kag syudad sang Iloilo magasugod na subong nga adlaw. Miss Echo International 2025 Alexi May Brooks nagpauli na sa Iloilo. Sa Aklan, basketball player na disgrasya sa motorsiklo patay. DTX 500 Morning Newscast. Duha ka barangay sa Borongan City sa Samar gin-lockdown bangod sa African Swine Fever. Balitang National. Tatlo ka Filipino Cardinals mangin kabahin sang PayPal Conclave. Balitang National.
Gobyerno sang Pilipinas nagpahayag sang pagpakig-unong sa makakulugmat nga insidente sa Filipino Festival sa Vancouver, Canada. Balita International. Berto sa Iran naglupok. 25 katawo patay, linibo, pilason. Balitang negosyo. National Food Authority ginmanduan ang Department of Agriculture nga dalon sa Visayas ang stocks sang bugas bilang pangpanghanda sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas. Balitang sports. Sa NBA, Oklahoma City Thunder ginsweep ang Memphis Grizzlies. Balitang entertainment. Drag race star Bianca Castro Arebejo nagtaliwan. Balitang Extra Special. Bangkay sang soldado nga napatay sang tuig 1985 pa, wala nagakaagnas. Oras 6:14 na sa aga sa mga nagapamati sa DTX 500 Morning News. Kadungan sa inyong pagpamati, Sir Titing Gonzales, Sir Steven Hirardino, kay Ma'am Zinaida Kaumanikan, Ma'am Zane Carbolido Pagkayon, Sir Rami Paklehan sa Pasay City, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Josephine Florendo Diaz, Ma'am Betty Soloso and Sir Bebot, pangapena sang DTX Coffee Mix, Ma'am Debsi Hamosa sa Zone 6 sa Sambagaro, kay Ma'am Ludi Gulilaw, Sir Romar Datoon, pangapena kamo DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Mahimo na nga makabaton sang libre nga legal assistance ang mga military uniform personnel nga nagapangatubang sa mga kaso may kangtanan sa pagpatuman sa ilang nga katungdanan. Ini matapos ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled bill sa Republic Act 1277. Sa idalom sang kasuguan, libre ang legal assistance sa mga ginpasaka nga kaso sibil, kriminal kag administratibo. Kalakip sa mga makabenepisyo ang mga official kag enlisted personnel gikan sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, BJMP, PNP, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections kag Hydrography Branch sa National Mapping and Resource Information Authority. Kalakip sa bulig nga mahatag among legal representation, counseling, motion kag tanan nga sa isang legal documentation, pagpaghanda sa mga pleading, court fees kag iban pa nga balayran kag notaryo sa mga dokumento. Lasai sa 10 isa aga. Gusto mo nga healthy, mag-Mighty C. Sa mga adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Aro, Iloilo City Branch. Nakip na sa Pasig Branch sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang lokal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio. Kinatrangkaso ka, tomar na D3 Bio. May fatty liver kag kidney stones. D3 Bio. Epektibo. Nagasugod na sa mga adlaw ang local absentee voting sa syudad kag probinsya sang Iloilo para sa May 12, 2025 elections. Sino kay Attorney Rainier Laison, Election Supervisor 4 sang COMELEC, mag-aumpisa ang local absentee voting Lunes, Abril 28, subong adlaw tubtob Miyerkules, Abril 30. Hiwato na pagboto sa government offices sa diin may nag-apply bilang local absentee voter. Naibaluan nga local absentee voters amo ang mga botante nga hindi makaboto sa ila registered polling area bangod ang mga ini ang may duty kag magaserbe sa election day kaangay na lamang sang mga miyembro sang Philippine National Police, Army, media practitioners kag iban pa. Sa dugang pa nga balita, lokal yara sa masobra kapin 35,000
ang mga manunodlo nga natalana nga magserbi bilang electoral board para sa naghilapit nga midterm election sa May 12, 2025 sa bugos nga Western Visayas. Suno kay Department of Education o DepEd 6 spokesperson Mr. Hernan Escalier Jr., 35,949 tanan ang ila i-deploy nga mga manunodlo para sa eleksyon. Samtang kapin 2,000 naman ka mga eskwelahan ang gamiton kag masobra 7,000 ka mga classrooms ang magaserbi bilang polling centers. Maglawas sa mga manunodlo, maga-deploy man ang DepEd 6 sang 2,875 ka mga non-teaching personnel, support staff kag utility workers. Sa karon yara sa final ang last briefing ang mga electoral boards bilang pagpanghanda sa palaabuton nga eleksyon. Las 6:10 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Patuman sang liquor ban ang Commission on Elections sa Mayo 11 tubtob Mayo 12 adungan sang Election Day. Suno kay Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2 sang City Comelec, ginadumilian ang pagbaligya, pagbakal, pag-inom sa makahulubong ilimnon sa pag-umpisa sang liquor ban. Suno kay Saino ang magalapa sa kasuguan, mapriso sang 1-6 katuig o kung mahimo man nga mangin permanente ang disqualification sa mag-uyat sang anuman nga posisyon sa gobyerno o kung hindi na gid makaboto. Suno kay Saino ipatuman ang ini nga kasuguan agud malikawan ang kinagamo. Sa dugang pangabalita lokal, K5 News FM Iloilo handa na sa 2025 midterm election coverage. K5 Jenny Kauyunan sa report. Handa na ang K5 News FM Iloilo para sa malapnagon na coverage sa palaabuton nga Mayo 12, 2025 midterm election nga may tigulo tutok politika. K5 News FM 2025 midterm election coverage. Nangina, madnilagon ang ginhiwat nga orientation sa 50 ka mga volunteers na ginpaidaloman sa training workshop para sa mas masangkad na coverage kag madasing nga pagdulong sa impormasyon angot sa piniliay sa Mayo 12. Ginpangunahan ni K5 News FM Iloilo Station Manager K5 Enrico Solita Jr. ang nasambit nga orientation. Nangin dinapit man nga speaker si Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2 sang City Comelec nga naghatag sang guidelines sa eleksyon nakip na ang hindi dapat kag dapat obrahoon sa tion sang eleksyon. Gani mga ka-K5, magtutok lang sa K5 News FM Philippines para sa coverage sa Tutok Politika 2025 midterm election. Report na gikan sa Iloilo City, ini si ka-K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:21 sa aga, oras dulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. May dugay na nga natabo ang ginapahayag pulis nga may ginhimuslan kag ginbutang sa restrictive custody sa Iloilo Police Provincial Office. Suno kay Police Major Rolando Aranyo, taghambal sang Iloilo Police Provincial Office sang tuig 2019 kag 2020 pa ang isa ka Police Non-Commissioned Officer nga anay assigned sa 5th District ang gireklamo sang 13 anyos nga dalagita sa pagpangabuso sexual. Napasaka ng kaso sa prosecutor's office kag wala pa sang may warrant of arrest kag issue ang korte. Ang police ang wala na sa 5th District kag yara na assign sa Police Regional Office 6 sa Campo Delgado. Ginrelieve man ang police sang Marso 2025 kag napasaka naman ang kaso batok sa iya. Sa dugang pangabalita lokal, pribado nga salakyan sa Mandurriao na sunog. K5 Karen Badilla sa report. Nag-ibwal ang kalayo sa pribado nga salakyan sa Imperial Subdivision 3, Merasol Street, Barangay Airport, Mandurriao, pasado alas 4 sang kaagahon, Abril 27. Ginkilala ang driver sang salakyan nga si Austin Adona, 29 anyos, residente sang Taguig, apang temporaryo nga nagatiner sa among lugar sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Adona, ginpahayag sini nga gikan sila sa isa ka kalan-an kag papuli na kuntani apang sang pasulod sa subdivision. May ido nga ginlikawan si Adona kag nagpark ini sa nawala nga bahin
bahin apang lipod sa ihibalo ni Adona nga madalom ang kanal-kanal sa kilid rason nga nabulasot ang atubang nga porsyon sang iya roida. May mga nagbulig naman kay Adona sa din iya gina-reverse ang salakyan sa sulod sang 20 minutos apang nanutisyaran sang isa ka persona nga nag-aaso na ang idalom sa salakyan rason nga nagtawag na sila sang Bureau of Fire Protection o BFP Mandurriao Substation. Sa interview naman kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, arson investigator, ginpayag sini nga pag-abot nila sa lugar, nagaibol na ang kalayo kag hindi pa sa karon matumod kung ano ang ginhalinan sini. Samtang luwas naman sa katalagman ng driver kag ang iya upod. According sa ila, sang nagapasulod na sila, may ido nga naglabay, so ilang nga ginlitawan. Abi nila, open pa na sa area, kaya may nakapark dira nga multipad. Idugon niya lang tali ng salakyan, gul pinahulog. Sang nahulog na, nangayo sila bulig sa mga driver para ipatulod dala. So mga masubra 20 minutes nga tulod wa gyapon until nga may nanotice ang mga nagatulod nga mga drivers, may nanotice sila nga nagaaso. So tawag sila sa sa may fire station para katuan di pag-abot sang tropa dako ng kalayo. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:24 sa aga, oras kinatulong sang Pre-Bio Coffee. Gilason ang miyembro sang Crips 213 Gang matapos kinbuno sang miyembro sang TBS Gang sa Sitio Lito Lahaliway, Barangay Cubay Haro, Syudad sang Iloilo. Ang biktima amo si Marvin Dapitas, 19 anyos ng edad, sang Barangay San Isidro Haro, Syudad sang Iloilo. Samtang ang suspect amo si Rashid Nathaniel Trabuco, 18 anyos ng edad, sa Barangay Takas Haro, Syudad sang Iloilo. Sunod kay Gilbersan Robles, Deputy Lieutenant Commander sang Barangay Cubay Haro, piyesta sa ilang barangay sa natabo ang kinagamo. May mga grupo sang mga pamatanon nga nagatipon-tipon sa gwa sang basketball court. Apang ang suspect naghulat sa dalan sa kilid sang court kag ginbuno ang biktima. Nadakpa na ang sospetsado. Sa dugang pangabalita lokal, patay ang isa ka driver sa motorsiklo nga nakabunggo sa isa ka jeep sa Barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo, Abril 26, 2025. Ginkilalang driver kay Julius Bolivar Montales, 23 anyos, kag residente sang barangay Buhayon sang among Banwa. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Senyeres, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station, ginpayag sini nga ginbawian sang kabuyang driver pasado las 12 sang Domingo, Abril 27, 2025. Dugang pa sa natong daan nakaagom sang pila sa ulang driver nga mo gintunaan sang iya kamatayon bangod wala ini nagasuksok sang helmet sang natabo ang aksidente. Samtang nakago naman sa ospital ang back rider sini nga si Frel Aida Osano Depo. Las 6:26 sa aga, oras tulong sang Mighty C Syrup for Kids. Sa Balasan, paso sa dughan. Ang agom sang 6 katuig nga bata nga lalaki matapos nga malisuhan sang mainit kasabaw sang miswa sa Sitio Langgun, Barangay Tinggian, Balasan, Iloilo. Suno sa lola sang biktima nga si Bebing, kagulang bakit ang miswa nga ginauyatan man sang iloy sang biktima sang aksidente nga naula sa bata. Paso sa lawas ang angkot sang biktima. Dira subong sa Jesus Colmenares District Hospital sa Balasan, Iloilo. Sa dugang pangabalita lokal, tuman ginagalipay sa mga pumuluyo kag mga opisyales sa Banwa San Carles sa pagbisita ni Miss Earth 2024 Jessica Lane sa Abril 26, 2025. Si Lane ang nagbisita sa Banwa San Carles agon niya mag-promote sang tourism kag environmental stewardship sa Banwa San Carles. Ang nasambit nga pagbisita pinaagi sa pagtingwa sang Carles Tourism Office ang ginpangunahan ni Municipal Tourism Officer Miss Trisha Lynn Lozanes, kaupod sang staff sang Solina Beach and Nature Resort kag ni Mr. Rat Paul Bolivar sang Gigantes Island. Dugang pa ang pagbisita na sa Banwa San Carles ang magadugang pagid sang pag-engganyo sa mga turista nga mag-explore sang katahom sang Gigantes Island kag maka-experience sang local culture performances subong man ang pag-participate sang environmental awareness activities nga gindisenyo para sa pag-promote sang ecotourism kag community-based sustainability practices sa nasambit nga banwa.
Las 6:28 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, daw masuka ka, may vertigo, tumarna sang DTX 500. Sa Leon, nakapauli na sa iyang banwa sa Leon, Iloilo, si Miss Echo International 2025 Alexi May Kaimuso Brooks. Nagbiyahe si Brooks alin sa Metro Manila, naghapit sa Boracay Islands, Aklan, kaya nagbiyahe padulong sa probinsya sang Iloilo. Gilayon nga nagbisita sa lulubngan sa iya lola nga si Basing, ang beauty queen. Nagpasalamat ang natungdan sa suporta sa mga Ilonggo sa iya nga kadalagan. Las 6:28 sa aga. Balitang Regional. Sa Aklan, basketball player na disgrasya sa motorsiklo, patay. Leonard Viray sa report. Patay ang isa ka lalaki matapos nga maaksidente sa ginamaneho sini nga motorsiklo sa may barangay Halas, New Washington, Aklan. Ginkilala ang biktima kay Jaynard Vidal, 29 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Sa nakuha ang impormasyon sang K5 News Team sa MDRRMO New Washington, nagangkone sa nga patal nga lastro sa iya nga ulong biktima bangod wala ini sang suksok nga helmete. Ginapahayag nga halin ang biktima sa isa ka diskuhan kagamaga pauli na kuntani sang matabo ang aksidente. Naobserbahan man nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga limno ng biktima. Samtang madasig man nga gindala sa pribadong hospital sa Banwa sang Kalibo si Vidal, apang wala ini magdugay kaginbawian man sang iyang hulam nga kabuhi. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Balitang Regional. Estudyante sa Antique na disgrasya sa motor, patay. Ka K5 Jimmy Gregorio sa report. Mga ka-K5, diya kita karon sa area kung sa diin na disgrasya ang isa ka graduating criminology student sa bahin kang Barangay 3 sa Banwa kang San Jose de Buenavista, Antique. Makita natin mga ka-K5 ang gas-gas kang pader kung sa diin nakabunggo ang diyang isa ka graduating student. Dead on arrival sa ospital ang isa ka graduating criminology student matapos nga nakabunggo sa pader kang sang kabalay ang ginasakyan ng sniper nga motor ginabanta alas 3 kay ina kang kasanagan Abril 27, 2025 sa Barangay 3, San Jose de Buenavista, Antique. Ginkilala ang biktima kay alias Norman, 23 anyos, kag residente kang Barangay Gisyan, Lawaan, Antique. Sa interview kang K5 News sa San Jose kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa, ang Deputy Chief of Police kang San Jose de Buenavista Municipal Police Station, naging pahayag nga halin sa isa ka party sa Barangay Madrangka ang biktima kag pauli rin kung daan sa anang boarding house. Apang pag-abot sa korbadahon nga parte kang Barangay 3, aksidente nga naduraan kang control sa manibela ang driver rason nga nag-overshoot sa nawala nga bahin kag karsada kag nakabunggo sa pader. Bangod sa impact ang pagkabunggo, nagtabog ang biktima sa anang ginasakyan nga motor kag nakaangken kang samad sa naglain-lain nga parte kang anang lawas nga nangin rason kang anang kamatayon. Namanan nga nutshell helmet lang man ang ginasuksok kang biktima kang matabo ang insidente. Balita halin ragya sa may Barangay 3 Common ka K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon nga mga balita serbisyo publiko kag Kalingawan sa probinsya kang Antique. Ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Las 6:32 na sa aga, oras tulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Duha ka barangay sa Borongan City, Eastern Samar gin-lockdown bangod sa African Swine Fever. Roger Tilana sa report. Pansamantalang inilockdown ang dalawang barangay sa lungsod ng Borongan, Eastern Samar, sanhi ng sunod-sunod na pagkamatay ng mga alagang baboy na pinaniniwala ang positibo sa sakit na African Swine Fever. Ayon kay Dr. John Adrian Ang, City Veterinarian ng nasabing lungsod, na sa kanilang ginawang monitoring, aabot na sa 127 alagang baboy ang namatay mula sa 21 backyard farm sa dalawang barangay.
Kaugnay dito, nirekomenda ng kanilang tanggapan na magkaroon ng temporary lockdown upang mapigilan ang pagkalat ng ESF virus sa buong lungsod. Patuloy naman ang isinasagawang random testing sa mga alagang baboy sa buong lungsod ng Burungan upang mamonitor at makontrol ang pagkalat ng nasabing sakit. Pinayuhan naman ng Burungan City Veterinary Office ang mga magsasaka na maging mapagmatyag sa mga simptomas ng ESF, kagaya na lang ng pagkakaroon ng mga pantal-pantal sa mga alagang baboy, panghihina at walang ganang kumain. At kung makita ng nasabing mga simptomas, ay agad itong isailalim sa kaling ang baboy at ilibing nang hindi na ito makapanhawa pa sa iba. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si Kaki5 Roger Tilana para sa impilang kampyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Duha ka dorogista sa Central Luzon arestado. Kaki5 Ruel Tarayaw sa report. Inulat ng mga otoridad na naresto ang dalawang high-value drug individual at masabat ang nasa 1.5 milyon pisong halaga ng suspected shabu sa ikinasahang magkaiwalay na drug bypass operation ng pulisya sa Limay, Bataan at Angeles City, Pampanga. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Jean Salvador Fajardo, naaresto ng Angeles City Police Drug Enforcement Unit at Police Station 1 ang suspect na si alias JR, 27 anyos na isang high-value target individual sa Barangay Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. Nasamsam sa suspect ang nasa 340,000 pesos na halaga ng suspected shabu at marked money na ginamit sa bypass, habang nadakip na magkasanib puwersa ng Limay Police Drug Enforcement Unit at Bataan PPO Drug Enforcement Unit ang 28 anyos na si alias Brada na kabilang sa mga high-value target individual sa ikinasang drug bypass operation sa Barangay Reformista, Limay, Bataan. Nasamsam sa suspect ang nasa 175 grams ng suspected shabu na may street value ng 1.19 million pesos at bypass money na ginamit sa operasyon. Nakaharap na ang mga nadakip na suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Law. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:35 sa aga Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500 Clinicas for Biotics kag Mighty C. Tatlo ka Filipino Cardinals ang magapasakop sa conclave para magpili sang bag-o nga papa. Iniamos nanday Cardinal Luis Antonio Tagle, Jose Advincula kag Pablo Virgilio David. Mangin makasaysayan ang conclave para sa Pilipinas. Bangon ini ang unang ation nga tatlo ka Cardinals ang halin sa pungsod Pilipinas. Sa litrato, makitaan ang tatlo ka Cardinals, pati si Cardinal Orlando Quevedo sa Pontificio Colegio Filipino sa Rome, Italy, pagkatapos ng lubong ni Pope Francis. Samtang si Cardinal Quevedo ang hindi na mahimo magpasakop sa botohay, bangod masurwa na 80 anyos ang edad. May 135 ka eligible voters para sa papal conclave na hiwaton sa masunod nga inadlaw. Sa dugang pangabalita national, may posible dugang nga kaso nga ginapangatubang si ani President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC sunod sa ICC accredited Filipino lawyer Gilbert Andres nga ginatiglawas ang pila ka mga biktima. Kalakip sa posible nga malakip nga kaso nga tubangon ni Duterte among rape kag torture. Sa atong Pebrero nagpasaka ang Office of the Prosecutor sang ICC sang application para sa arrest warrant bato kay Duterte. Nag-unod sang 45 ka kaso nga pagpatay, 4 ka kaso sang torture kag 3 ka kaso sang rape. Masunod sa prosecutor, may reasonable grounds bilang siya ang direct nga co-perpetrator. Las 6:37 sa aga, oras tulong sang healthy nga kape, Pre-Bio Coffee.
Nagbayaw sa ngayahay o kon flag ang China Coast Guard sa Sunday Cay o kon kilala sa Pilipinas bilang Pag-asa Cay sa Spratly Islands kang nag-declare sang sovereign jurisdiction sa lugar. Sunod sa reports ng Global Times, natabang insidente sa buong Abril kung saan nagpatigayon ang tinawos ang China Coast Guard sa inspection sa paglimpyo sang reef. Gin-confirm sang Armed Forces of the Philippines nga magapagwa sang official nga pahayag ang National Task Force for the West Philippine Sea angot sa insidente. Ang Sunday Cay malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea kung sa liin may nakabase na nga mga soldado nga Filipino kag isa kagamay nga komunidad. Sa katapusan nga balita national, nagpabutsyag sang pagkabalaka sa mga Pilipino sa Vancouver, Canada. Ang gobyerno sang Pilipinas sa natabo nga insidente nga pag-arado sa mga Filipino community sa isa ka festival. Sa pahayag sang Philippine Consulate General sa Vancouver, ginpalabusin niya ang pagpakig-unong sa mga biktima sang trahedya sa Lapu-Lapu Day Block Party. Sunod sa Vancouver Police, pila ka taong napatay kag madamo ang napilasan sa amo nga trahedya. Lasay sa 39 sa aga. Free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw, free consultation dari sa Product Center sa siyudad sang Iloilo, sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Amuman sa Klinika Outlet sa Pasig, karon nga adlaw kag kada Huwebes. Good morning kay Ma'am Rhea Kanya, kay Onsa, kay Ebon sa Dingle, Iloilo, Ma'am Rhea Mahilom, Ma'am Epalus Losanta, and good morning also kay Sir Jimmy Pagado Gardose. Sir Jimmy Gardose sa Agdahon, Pasig City, Iloilo, kay Ma'am Lynette Poniel. Ma'am Lynette Poniel sa Agdahon, Pasig City. Good morning, Madam. Kay Ma'am Zane Carbolido Paggayon and Sir Rami Paklehan. Kaupod gid sa prayer setamol kada aga. Ma'am Joy Hordan, thank you. Kay Sir Jelonel Glory, Edgar Badbadon, kay Ma'am Bengbeng Pagtulunan sa Pasig City, Ma'am Raquel Gubatanga, Pamilya Haina, Dabuco, kag Villegas. Para kamo di 3 Bayo Fernando Pateño Jr., Decarido Gubatanga, good morning. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Sa Iran, 25 ka mga tao ang patay kag mas sobra 1,000 ang pilason matapos ang pagsigabong sa Shahid Raji Port sa Iran. Sunod sa mga opisyal, nag-umpisa ang pagsigabong sa sunog sa bodega sang mga chemical kag delikado nga mga material. Kaya report nga isa sa mga naglupok ang sodium perchlorate, isa ka ingredient sa paghimo sang solid fuel para sa missile. Nagpalabot naman sang pagpaging-unong si Iranian President Masoud Pezeshkian sa mga napatay kag ginmando ang maidid nga investigation. Nagpahayag man sang suporta ang nagkalilain nga pungsod kasubong sang United Arab Emirates, Kingdom of Saudi Arabia, Pakistan, India, Turkey, kag bisan ang United Nations. Sa Russia, ginpahayag ni Russian President Vladimir Putin nga preparado na sila sa mga pagsugilanon sa Ukraine nga wala sa kondisyon agad nga matuntat na ang giyera. Ang nasamit nga pahayag ang matapos ang isa ka pulong kay US Envoy Steve Witkoff sa Biyernes. Sunod sa taghambal sang Kremlin nga si Dmitry Peskov, liwat nga ginpahayag ni Putin ang posisyon angot sa pagpasangkad sang katawhayan sa rehiyon. Samtang ang nasambit nga pulong ni Putin kag Trump's Envoy Witkoff ang nagdugay sang 3 ka oras kay ginalauman may kangtanan sa katawhayan sang duha ka pungsod. Nasa 6:42 na sa aga. Klinika Spore Biotics. May UTI kay urinary tract infection, dysmenorrhea kag constipation. Ulay nga magpamuhin tumarkas ang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500.
Inmandoan na ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang National Food Authority nga sugura na ang pagsaylo sa ila buffer stocks sa Visayas bilang pagpaghanda sa launching sang 20 pesos kada kilo nga bugas nga programa sa idalom sang departamento. Sunod sa Tiglikom, magalawig sang sinimana ang pagsaylo sang stock sang bugas gikan sa NFA warehouses, ilabi na ang mga nagikan sa Mindoro padulong sa naglain-lain nga bahin sa Visayas. Ang buffer stocks gikan sa Mindoro ikabutang sa Visayas nga may limited nga production sang bugas kasubong sang Cebu, Negros Island, Samar kag Leyte. Sa reference rate 56 pesos and 52 centavos ang baylo sang isa ka United States dollar. 39 centavos ang Japanese yen. 75 pesos and 41 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 28 centavos ang Hong Kong dollar. 68 pesos and 36 centavos ang Swiss franc. 40 pesos and 81 centavos ang Canadian dollar. 43 pesos and 11 centavos ang Singaporean dollar. 36 pesos and 21 centavos ang Australian dollar. 149 pesos and 99 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 6 centavos ang Saudi Arabian rial. 42 pesos and 95 centavos ang Brunei dollar. 1 peso and 69 centavos ang Thai baht. 15 pesos and 38 centavos ang United Arab Emirates dirham. 64 pesos and 37 centavos ang euro. 39 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 75 centavos ang Chinese yuan, 48 centavos ang Argentinian peso, 9 pesos and 95 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 62 centavos ang Denmark kroner, samtang 12 pesos and 93 centavos ang Malaysian ringgit, 33 pesos and 87 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 45 centavos ang Norwegian kroner, 5 pesos and 89 centavos ang Swedish kroner, 1 peso and 74 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 44 centavos ang Syrian pound. Good morning kay Kurukukok. Naming ala niya Kurukukok. Di Magiba. Kurukukok Di Magiba, good morning sir. Ang mandirigma, pamilya Acoheda kag Misenas sa barangay Kamalongo, Kalinog, Iloilo. Kay Sir Aldrin Bere, good morning Sir Benny Hermano. Sir Bryson Hermano kay Ma'am Edna Uy sa barangay Benedicto Haro, Iloilo City. Thank you also Sir Larry Praso, kay Ma'am Lorena Bilhira Joso, and Sir William, Sir Saldi, and Ma'am Violeta Joso, good morning. Kay Sir Rene Verola, good morning also kay Sir Roland Jimenea, Tristan Wyatt Gulay, Sir Glenn Makerme, Sir Ruben Gallego Tabuada, Sir Ruben Gantalao, and Ma'am Annabel Gantalao sa Ruben and Annabel Dry Fish Store sa Super, Lean and Jovan Dried Fish Store sa Super, thank you ha. Kag sa mga nagapanindahan dira, magpangapena kamo DTX Coffee Mix. Pamilya Acoheda kag Misenas sa Kamalongo, Kalinog, ang mandirigma, good morning. Las 6:46 sa aga. Balitang Sports. Ginpangunahan ni Shai Alexander ang sang Oklahoma City Thunder sa 117-115 ang kadalagan batok sa Memphis Grizzlies kung sa diin posible makuha ang team ang 4.40 na bentaha sa ila Western Conference First Round Playoff Series. Nagdugang man si Jaren Williams ang 23 puntos para sa Thunder. Ang Oklahoma City ang pinakaunang team na nakalabot sa ikaduhang round sa playoffs. Wala naman makahampang ang star guard nga si Ja Morant bangod sa hip injury. Las 6:47 sa aga, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa,
Ma'am Regine Zabala. Ma'am Regine Zabala, good morning ma'am. Sir Glenn Diaz. Sir Glenn Diaz kag Diaz family sa Deca Home Subdivision Santa Barbara. Kay Ma'am Alicia Dignadice sa Nicole Eatery and Batsoyan sa Banga, San Jose, San Miguel, Iloilo. Nicole's Eatery, good morning. Kay Ma'am Aisha Ahmad, Tristan Way at Gulay. Kay Ma'am Joylene Dignadice. Ma'am Joylene Dignadice, good morning ma'am. Alas 6:48 sa aga. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa atin nga balita entertainment, nagtaliwan na si Drag Race star Jiggly Caliente nga kilala sa matud sini nga pangalan nga si Bianca Castro Arebejo sa edad nga 43 suno sa iya mga himata. Sa isa ka statement sang Abril 27, nagtaliwan ang Drag Race star. Si Caliente ang naga-suppress sang severe infection sa iya nato nga bahin sang batiis nga nangin rason kung nga ini ang kinutod. Ang ginakabig world-renowned drag queen ang nagpasakop sa Season 4 sa RuPaul's Drag Race All-Star sa iban nga pungsod. Sa imong nga pagpamahos subong aga, ipadalondo ng healthy nga kape. Mami Cynthia Swedy, Tatay Ezra, DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Bebeng, kay Ma'am Robilin Gonzaga Magtanong. Bebing Magtanong, good morning ma'am. Sir Jesse James Garvilles, kapatsinda siya kay Mabakal Isda. Sinabawan sa Tinda Lapas. Mga vendor na nagapamati sa K5 News FM. God bless sa inyo ang negosyo ha. Kumarka mo D3 Bio at DTX 500. Sir Carlo Hamele Sr. Hamele ha, kaya basi mambaka mo, basi nagbasa ako na pronunciation. Hamele Sr. Carlo Hamele Sr. Good morning sir. Sir Steven Gerardino. Kay Sir Reiki Armentia family. Kay Ma'am Rose Cabanga Limbagi. Ma'am Rose Cabanga Limbagi sa Rose Kalanan. Sagwa sang Centennial Townhomes Altachera. Ma'am Rose, nagsama nagapamahaw dira. Ipadalondo ng healthy nga kape. DTX Coffee Mix. Ma'am Laura Sumagaysay. Good morning ma'am. Kay Ma'am Forenda Sasabo and Sir Alex Sasabo sa Gibungan Miagaw, Iloilo. Nini Imbi, Elviro Lakihon Auhero, Tita Nida Ferolino Auhero, and Cousin Daniel Paul Auhero sa Imos, Cavite. Pak Louie Lagandaon sa Livar. Kay Inday Nelia Lagandaon sa Livar, Inclan. Kay Ma'am Carol kay Biab Saldivar sa Santa Rosa, Laguna. Kay Samantha kag Anding Saldivar, good morning. Kay Sir Samuel Fuentes sa SCL Mixed Shop sa Rizal Oton. Sir Samuel Fuentes, good morning sir. Ma'am Lilibeth Caro Badilles. Kay Ma'am Zane Carboledo Paggayon. Kay Sir Rami Paklehan sa Pasi. Thank you also kay Sir Jean Ray Siman, Lilibeth Caro Badilles. Nagit sa inyo, no? Apple Kamarisiman, thank you! Balita Extra Special! Balitang Extra Special! Sa Balitang Extra Special, sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, trending sa karon sa social media ang bangkay nga ginapahayag napatay pa sang 1985. Kag wala nagkakaagnas bangod sa naligar anting-anting. Sa pahayag ni Joel, ugangan sang soldado, sang adlaw nga napatay ang iya nga iloy. Plano sini nga ilubong sa lulubngan sa iyamay ang bangkay sa iya nga iloy. Kinabanta 2 o 3 ka oras nga nagakot-kot ang mainis sa lulubngan kag ginkakibot sini sa makitaan nga wala pa nagakaagnas ang bangkay sa iyang amay. Suno pa sa iya nga nagbakal sila sang karton kag cellophane bago nagalaw mga maini nga kalansay na lang ala makita bangod 40 ka tuig na nakaligat gani kay usually ang decomposition sang bangkay 7 to 10 years mag 7 years pasaka na usually kuan na sa malana. Ang nawong wala nagakaagnas buhok kag ang iya sapatos. Supreme sapatos hindi man naya hindi man naya bangkay. Napayag man nga wala sang baho ang bangkay. Sa payag ni Vicky, bata sang soldado, sa tiyan pa lang ini sang iya iloy, inabosong pa lang, sang napatay ang amay. Nagapati ni nga ginhatak sang Dios,
ang iyahingyo nga makita na iamay. Ganit ako man ang kalipay kag iya pagpasalamat nga wala madunot ang bangkay. Sunod naman sa utod sang napatay nga soldado sa ihibalo may watakon kapate kini mga anting-anting. May anting-anting kunong napatay nga ginhatag sang iya tiyo nga nagserbi depensa sa kabuhi sang soldado pa ini. Gani kinahumaom nga ini ang rason nga wala pa nagakaagnas ang bangkay. Hindi na matuod ang mga anting-anting matimo. Las 6:53 aga manamyaw ko Sir Lawrence ha. We have our a birthday celebrant or celebrator. Anong right term sina? Celebrator, no? Birthday celebrator subong aga. Okay na Sir Lawrence? And we'll shoot it. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy Birthday greetings kay maligayang bati sa Captain Christian JB Dolar-Distura, ang pilotong anak ni 4th District Board Member RBD Rolly Biaca-Distura. Ship captain ni si Noy JB. Pero sa nagapamangkot kon single and available is no longer available. Taken na siya ni Attorney Maan na Asis. Nabunit niya si manang niya Maan sa office ni tatay niya. Manang-manang pa sang una. Hoy! Kung may ngalan pa siya, salamat gid kay Sir Christian JB Dolar-Distura. Happy birthday, sir. Alfonso Lorca Jr. Sa Kabatuan ay Ma'am Robilin Bebeng Gonzaga Magtanong. Beng! Good morning, Ma'am Bebeng Magtanong. Magtanong family sa Dumangas, Iloilo. Sir Bong Escoso ay Sir Bambu Nava. Good morning, sir. Bong Bebot and Ma'am Ding Nava. And Sir number 1 Kagawad Rami Ramos, Pulao Dumangas, Iloilo. Lebes Caro Badillas, good morning. Captain JB Distura, happy birthday, sir. Enjoy your day. Hindi ka lang na maglupad, noy. Di tatay mo lang na palupad, ha. Nasa 8:55 sa aga. I promise this very day that I will restore double to you. Karon nagasiling ako sa inyo nga ibalik ko sing doble ang mga nadula sa inyo. Anong nadula sa imo, Ma'am Alex? Sa ako damo sa nadula, sa inyo damo sa nadula. The Word of God says, He will restore double ang mga nadula sa aton. Zechariah 9 verse 12. Whoever lives and believes in me will never die. Ang bisan sino nga nagakabuhi kag nagatuo sa akon, hindi na mapatay hasta sano. John 11:26. Do not be afraid, God Himself will fight for you. Hindi ka mo magkahadlok sa ila, kay ang Ginoo nga inyo Dios mismo ang magapakig-away para sa inyo. Deuteronomy chapter 3 verse 22. This is the Word of God. Ma'am Lorny Paharupo. Ma'am Lorny Paharupo, thank you, ma'am. Ma'am Lilibes Caro Badillas, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Laura Nyati, insa kon may anting-anting, insa napatayaw. Magani, why kag hindi kita dapat magpatis anting-anting. Pati kita sa protection ni Jesus. Alas 6:57 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Ben Aujero Francia, kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Blessed morning, Tita Ambing Baes Kabasak. Tita Ams, good morning. Sir Rolly Bandianon Bunye Jr.
Sir Rolly Bunye Jr. sa Inantandiel, Ahoy, Iloilo. Good morning, sir. Ma'am Ningning Ilumba and Sir Bemboy. Solosto family, kay Ma'am Alisa Dignadice sa Ermita Dumangas. Lola Alisa Dignadice. Kapangape, DTX Coffee Mix sa Ermita Dumangas kay Ma'am Joylyn Dignadice. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. Analisa Pagunsan, Samantha Faeldonea, Pagunsan family sa San Jose, San Miguel, Iloilo. Salamat sa inyo ha, Ma'am Analina Pagunsan. Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyong mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Ansika K5, Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Ang himpilan na pinag